Sa palaabuton nga Agosto 1 tubto 26, hiwato ng National Schools Maintenance Week o kung sikat sa tawag nga Brigada Eskwela. Preparasyon para sa pagbalik na sa face-to-face classes sa Agosto 22. Subong nga aga, tunan tabi kung paano mangin preparado sa pagbukas ng klase, subong nga tuig 2022. Hi there mga kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. O siga, manglimpyo na ta, Brigada Eskwela, aton tutukan, subong aga. With us is Sir Quezon Arquilas, ang Head Coordinator sa Brigada Eskwela Committee sa Bago City Elementary School. Ang Bago City Elementary School mga kapuso, kampyon. Basta gani Brigada Eskwela ang pag-istoryahan. Sir Q, welcome to the program. Mayong aga, how are you? Good morning! Mayong aga sa atong tanan yung mga kapuso nga nagalantaw subong sa early edition sa GMA Regional TV. Mayong aga. Sir Q, bilang isa ka teacher by profession, I know, kabalo ka gid sini, nahangpan mo gid ang importansya sa ginatawag nga environment that should be conducive for learning. Ano ka importante ini, Sir Q? So as a teacher, Sir Adriano, isa sa mga pamaagi no, nga ang aton mga kids maging well-motivated to learn, dapat ang aton nga learning environment sa isa ka school dapat conducive for learning. O sa mga kapuso na naton nga mga manol, Sir Q, ano ba lang ginatawag nga Brigada Eskwela? What is its main goal and objective? Manglimpyo-limpyo lang bala? Maminta lang bala? Magpatahom sang classrooms? Ano man? So, Sir Adrian, ang Brigada Eskwela, kada tuig, ini nga activities ang DepEd. It is actually a whole year-round activity. So, ang involved sa aton Brigada Eskwela, amo ang aton nga mga stakeholders. Ina-encourage na sila naton nga mag-share sang ilang time, sang ilang effort, kag mga resources in preparation sa opening sang classes. Mga kapuso, maghambal kita gani Brigada Eskwela, it's a school community effort. Sir Q, sino-sino ang kabahin sa siniga programa? Barangay, di ba dalaman na di? So, Sir Adrian, ang kabahin sini sang ini nga programa ang Brigada Eskwela, ang aton internal no kag external stakeholders. So, sino-una ang mga internal stakeholders? Sila ng aton nga mga teachers, pupils, and other educators, ang aton mga school personnel. Sino naman na yang aton nga mga external stakeholders? Sila na ang aton nga mga LGUs or aton nga mga local government units, mga non-government organizations, mga private persons, and mga private institutions. Included na namda sa aton no, ang mga alumni and our international linkages. FYI mga kapuso, ang Brigada Eskwela, hindi lang niya panilig-nilhig lang. It's a competition actually among schools in the school division, regional competition man ini, tubtob, national level. Grabe ang indis-indis ang aton mga buluntuan, kag wala gidya nagapaulihi ang Bago City Elementary School. Hindi bala? Sa pagkabalo ko, ang kada school may category nga sila nga ginaintrahan. Whether small school category ka, big, large, or mega school category. So in our case, Bago City Elementary School na fall siya sa mega school category. So far, sa division of Bago City, kami ang best implementer hasta sa national level for 2 consecutive years, no? Sa 2018 and 2019. Excited ang tanan mga puso para sa face-to-face full implementation will actually begin pa this November pero amat-amat na nga nangano na sa pagsugod sang Agosto. Sir, anong plano sang bulutuan? Alright, so since na-validate na ang BCES sa Schools Division of Bago City, sang regional validator, na-approve kami for limited face-to-face. So ang plan namon, Sir Adrian, no, is to expand para ma-accommodate namon ang mga parents nga gusto na gid sang face-to-face nga klase para sa ila kabataan. And lastly, Sir Q, anong message nato sa ating mga kapuso nga dapat mag-intra gidya? Dapat we should participate in making sure yung aton mga bulutuan hindi lang matahom, kundi syempre conducive for our children's education. Ginahinyo ko ang tanan nga kapuso naton out there
nga mag-involve kita sa aton Brigada Eskwela 2022 this coming August 1 asa sa August 26. Sulong Idokalidad. Sir Quezon Arkila, Sir Q, madamong salamat for being part of our program kag o araha. Pangabay, madamo gin magsuporta sa aton nga Brigada Eskwela for the youth, for the kids. Sir, good morning. Thank you, Sir Adrian. Thank you, GMA. And good morning sa tanan. O, dira na ka mga dong switch channels. Padayon na nga magtuto kay sa kagwapa kag talented kapuso ta ang aton bisita sa Bistalk sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kunaga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.